Kag sa good vibes, katapos ng Philippine Army ang nagbulig sa pagdul-ong sa mga relief goods sa mga komunidad na apektado sa bagyo verbena. Halin sa rescue operations, wala untat ang magserbisyo sa mga soldado. Ang 3rd Infantry Brigade Disaster Response Team sa ilalom sa 3rd Infantry Spearhead Division nangin kabulig sa PNP kag local disaster teams sa pag-deliver sa mga relief support sa mga komunidad sa Negros Occidental nga nangin apektado sang bagyo verbena. Ang iban nga mga battalions kag company, kaupo ng government agencies ang nagpadalaman sa mga sang manpower, pati na transportation sa nagkaninain nga mga areas sa Negros nga nangin apektado sang bagyo. Sa Bacolod City, nagkaninain nga mga barangay ang gindulungan sa relief goods. Si Major General Michael Samson, commander ng 3rd Infantry Division, gindayaw ang gilayon nga pagbulig sa mga soldado sa Negros sa mga komunidad sa panahon nga kinahanglanon nila ang bulig.